Sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat, hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaksyuntang nga monitor na sa aton sining pagpangalagad kag nagapakigupod na sa aton sining palatuntunan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon BBB sa sining adlaw mga kaaksyon sang Webes ikanapulo nga adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2022 mga kaaksyon. Lapit na lang gali ang Valentine's Day sa Lunes na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag dugay-dugay daluntang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod, plus ang mga local and national issues daluntaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakip man sa Oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginatamyaw tang atong sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aclanin, Antique, kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Dalunta karon dugay-dugay ang mga pila ka mga hitabo nga nagluluntad, mga balita diri sa palibot sang probinsya kag syudad sang Bacolod. Sa kinahanglan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangingkopod ta si Aksyon na Marlon Hinovia. Inimay kang tanan sa 15 milyones pesos nga balor sang house construction materials ginhatag sang gobyerno probinsyal sining aga kapin sa 4,000 ka mga nabiktima sang bagyo Odette sa banwa sang Kawayan.
Kag kalakip man ang payout sa mga nakabaton sa bulig pinansyal nga nabiktima sang Bagyo Odette sa Kawayan nagapadayon sa sining mga tinion. Paghatag sang kapinoy 90 milyones pesos nga bulig pinansyal man sang National Housing Authority sa Negros Occidental umpisahan man sa masunod nga semana suno sa kay Go Lacson. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Art Tayhopon liga ng mga barangay sa Bacolod ginahulat pa ang komunikasyon gikan sa Comelec angot sa bulig nga himuon sang barangay sa patigayonon nga monitoring kag pangkakasa sa mga poster sa mga kandidato nga illegal nga ginpangtakod sa ilang nasakupan nga lugar. Daw buwas na iniumpisahan sang Komisyon on Election kalakip man ng mga kapulisanta daw muning mamuno sa sining Operation Kakas mga kaaksyon. Kag kapulisan sa Bacolod especially sa Police Station 4 ginbalikan ang crime scene sa din ginpatay ang miyembro sa Aki Quadra drug group agud nga makuha ang dugang nga ebidensya kag motibo sang insidente. Sa balita naman sa Nukpo sa Sipalay 71 anyos nga lulo naghikog sang ini ang wala mapasugtan sang live-in nga makighilawas. Ay, tuod ka. Samtang sa balita sa patrol, bagong PDEA Provincial Officer nakigsapol sa mga LGUs. Ilabi na sa LGUs ang Banwa sang Manapla. Sa balita naman sa Kayaksyon na Roger Gotti, Barangay Tanod sa syudad sang Cadiz, arestado bangod sa illegal gambling. Kag sa balita naman sa unang distrito sang probinsya, 500 ka sako sang inorganic fertilizer ginbaton sang Department of Agriculture Calatrava bilang bulig sa mga mangunguma nga benepisyaryo sang Banwa. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, pila ka mga political parties nagapangabay sa Comelec nga pasugtan ang pag-selfie sa campaign rallies. Ti kung pasugtan sila selfie, ti why na distancing why na sang COVID-19 nga matabo ni? Ay, gayaw man ko sa mga politiko ni. Obra nila, selfie lang. Pero ang COVID-19 aragyapon ga kamang ay nano wala na sang health protocol nga matabo ni kung sa bagay kadamo sang kadamo violation sang pag-rally-rally sang mga politiko man. Kag Comelec nagumpisa na sa pagpamtang sang poll equipment para sa election 2022. Campaign rallies nga wala sang permit mahimo ipauntat sang otoridad ti ang kay kwantuya ang ginhimo to ni Sinoto nga presidente blatong nagapapili presidente to way man to permit nga way man tong pauntataw. Ay masobra 3 milyones nga Pinoy wala sang trabaho suno sa Philippine Statistics Authority. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page kay tirahon tayo na dugay-dugay no? Sa Aksyon Radyo Bacolod Facebook account, sa Aksyon Balita Banat Bulig. I-like lang kag-share
Kay tirahon tayo na dugay-dugay mga mensahe ninyo nga palayag kagin butang dira sa aton sining Facebook page. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Huwebes, Pebrero 10, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 35 kag 22, liwat 35 and 22. Ayos, sige man, namyaw tanay kay Cativer, Richard Tang, Gian Resicio, Barrio Galrey, Rochelle Folincio Susana, Veronica Santillan Manukan, Christine Minyas Villalobos, no? May lang pagpamati, Madam Georgia Gargasiran, and Lunila Tarosan, Dondon Pilyado Ilikin, Richard Junior G. Balinas, Vanessa Mayo, Jonel Sadaya Resgado, Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Barrio Garay, si Genebel Ulak Diamante, Toto Dar Aguirre, Juan Roberto Nanit de Lioso Sr., Emily Hindrala, Jocelyn Libon Dispoho, Edmar Kilitar. Waswas na sila. Jose Herson Lapinig Honyo, may lang pagpamati then si Maria Victoria Parides ngo, may lang monitor, no? Sige, daligid lang ha, kay sa iban pa naton nga mga kaakson, nambot kumayari pa din, kay Jane Villeran, Edmar Kilitar, Maria Leia Maraballas Banaglorioso, may lang monitor, siling Jolie Militado, Patrimonio, Action Rex, ang mga politiko malanggali makapadula sang COVID. Dap gid. Anong dap ni Jolie Militado Patrimonio ni man? Anong butya sing ganun dap gid? Anong dap man? Sige lang. Virgo September, may lang monitor, no? Okay. Vanessa Mayo, watching live here in Rochester, Minnesota, USA. Mayong gabi dira, Vanessa Mayo, no? Okay. Leonila Tarosa, nara naman gamonitor na. Okay, daligid lang ha. Kay Ariel Agora, Parikoy, may lang pag-monitora. Parikoy, Ariel Lagora, no? Watching live din ka subong Parikoy man, Ariel Lagora, no? Maria Leia Baraballas Banaglorioso, sa Camellia Bacolod South, Barangay Tangob, salamat gid. Ayos. Dagang salamat sa inyo. Sige, karon naman ang iba na mahinang kalaban ho. Daligid lang kay matagta pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay.
Kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:21 ang aton oras. Standby na Aksyon Alvin Graba sa patrol no kay kadtuan tang balita mo dira karon dugay-dugay. Live extension Balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol bagong Philippine Drug Enforcement Agency Provincial Officer na kigsapol sa LGU sang Manapla. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex nag-courtesy visit. Dala na diri ang pagpakigsapol ni PDEA Provincial Officer nga si G6K o kung Jix Scrupulo sa lokal nga pamunuan sa Banwasang Manapla with Mayor Manuel Escalante kag subungman ni Police Captain Janic Bermudez nga Manulit guro? Escalante. Manulet. na Manuel. Sorry. Manuel man na iya sino man nga Manuel yang imo man Manuel Kumpol na iya guro iya. Manulet, Escalante daw nagligat to, Manulet man to. Manuel man to ako na muno, no? Sige. Mugi na. Anyway, Aksyon Rex, ang tuyo diri sa pagpakigsapol o sa discussion kahapon sa PDEA nalakip diri sa pagistoryahan ay ining barangay drug clearing status sa Banwasang Manapla nalakip sa istoryahan nila Action Rex hindi lang sa Banwasang Manapla kundi sa iban nga mga lugar nga ginakadtoan diri hindi lang drug free workplace sang tag sa mga pangpubliko kag pribado nga buluthuan Action Rex. Ang Manapla daw pilato daw nagligad to 5 man to ka barangay to. Pilato apat? Apat ka daw 5 Action Rex ang katapusan to punta sa halong mo. Nga na-deklarar nila bilang drug free barangay. Kung madumduman ko may ara pa to barangay 1 ang iba hindi ko madumduman Action Rex. No? But anyway, sunod diri sa iya isa diri sa ginaistoryahan nila ang status of course sa mga may mga barangay nga nadeklarar na nga drug free barangay nga dapat trabahoon sa gihapon sa nga ila sini nga hanay dala mga upod sa mga kapulisan plus pa diri ang iban nga mga barangay nga wala nakapasar sa Regional Oversight Committee ina bangod Action Rex nga sa may mga surprise drug test sa mga drug surrendering may naga-positibo sa gihapon. That is why wala diri ka pasar and plano karon sa Banwasang Manapla of course with PDEA nga iga paidalom sa gilayon Action Rex ang iban nga mga barangay nga naga-apply for drug cleared barangay nga ang ila sini nga mga drug surrendering ipaidalom sa barangay kon sa community based drug rehabilitation program nga agud jadto nga mas makabulig pagid ang PDEA nga madeklarar ang pinaka mga barangay within sa area sa Banwasang Manapla nga mangina drug cleared barangay. Ari ang pahayag ni Scrupulo. We have discussed a lot regarding the barangay drug clearing program, no?
the intent of to procure canine and NPT dogs, not gun detection dogs. They're planning, no? Also sa implementation nato, sir, and sa mga information gathering, strengthening of intelligence and information gathering on illegal drug activities for possible operation. Ang focus of our discussion is the plans and programs for the strengthening of the barangay drug clearing, which is the conduct of rollout seminars. No, it is a reorientation of the guidelines sa ating mga BADAC members. And another is the implementation of the passing of an ordinance for the implementation of a drug-free workplace program sa atong mga LGU, both public offices and private establishments. Does the monitoring sa mga persons who use drugs are being tackled, man? Yes, sir. Actually, sir, sa lahat kasi ng mga napuntahan natin ng LGU, most of them ay hindi pa declare as drug-cleared barangay. Because they have encountered some mga trials, no, or mga pagsuway sa implementation of the community-based rehabilitation program, which involves our persons who use drugs. Some, sir, due to the scheduling, conflict of schedule, while undergoing the CDRP, as well as there are others, no, na nagkaka-relapse, sir. When we say relapse, during the unannounced drug test sa ating mga POs, may ilan po na nagpa-positive. So, again, babalik sila doon sa, it will be a waste of what we have started, kasi babalik sila doon to undergo the program. Mm-hmm. And another challenge, sir, is of course, due to the pandemic, no, our healthcare sa cities and the municipalities has been to talk with the COVID vaccination. So, may mga schedules po ng ating CBRB program has to be put on hold, no? Kasi mas ipa-prioritize po natin, of course, to address the pandemic. So Rex, nga kabayan yun lamang sa nga pahayag diri ni Iskrupulo. Report gikan sa Patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kamanyubahin sang pinaslaputon ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkulot. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa bahin sang patrol, mga kaaksyon. Sige, salamat gid Aksyon Alvin Graba sa mga kaaksyon ta. May connection sa may kong kolon ang manubo nga immunity. Rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhin ng solusyon sina Balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon ng Radyo Philippine Standard Time, las 12:29 ang aton oras diri sa aton sininga pangalagad mga kaaksyon. No? Sige, daligi lang aksyon Art Tayhopon kay yari sa linya nato ng Chief of Police sang Banwa sang Ibi Magalona. Maki-update ta sa sining nasapuan nga bangkay kahapon. Yari sa piyak linya si Police Captain Eric Matulak ni Aksyon Alvin sa piyak tang linya. O sige, sir, mayong udto si Aksyon Rex, Aksyon Radio.
Sir, good noon. Sir, correction, Eric Doronela, sir. Si Ay. Eric Matulak, sir, Vice Mayor nato na di, sir. Ay, oo, gali, no? Do nag-rumble ako. Sir, sige, sir. Sir, anong latest karon sir, nga investigation? Parte sining nasa puwan nga bangkay. Actually, ang kaso nag-originate diri sa Police Station 1 nga area. Anong latest dira, sir? Sir, as per latest, sir, nagkanto diri ang living partner kagahapon sang biktima naton. Mm. Positively gina-identify niya na living partner niya ang biktima. Mm. Na-identify niya siya kasi Julius Dumipig, Oo. 33 years old. Residente sa Purok, Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Mm. Yes, sir. Then, ginsaysay niya di, sir, prior sa discovery diri sang living partner niya. Amo to, sir, may incident daw natabo dito sa area sang Barangay 14. Oo. Atong ginkuha ang ginkuha ning iyang bana ning biktima. Yes, sir. Yes, sir. Te anong matabo subong sir? Sinong ma-lead sang investigation? Ang Station 1? What about ang inyo dira nga station sa IB Magalona, sir? Actually, sir, continuous ang pag-coordinate natin sa BCPO, particularly sa Station 1, kag sa amon man sa provincial headquarters. Considering nag-originate ang incident natin sa Bacolod City. Ang sa part man diri namon, dako ang possibility based man sa information ni ginatag sa living partner na ginhulog na lang diri ang victim sa amon kag ang identification na lang gid sa part ng Magalona. Anong pinaka-motive diri, sir? According sa asawa? Actually, sir, according sa information nga na-relay sa living partner, may robbery ni siya na kaso dati. Okay. Gina-verify pa namon kung may pending pa siya nga incident nga kaso. Kaya according sa living partner, daw nakalabo daw ni siya sa area sang Barangay 35 dati. Okay. Robbery. Ano to ganing isang kakaso? Robbery to, sir? Robbery daw, sir, according sa Robbery kag ang hacking. Yes, sir. That's information, sir, halina saya sa living partner nga gina-verify man namon. Nakalabo ni siya sa una sa area sang Barangay 35. Ay 34 yata. Luwas sina sa mga kaso yung duha ka bilog nga posible ginalantaw. Ano pag hindi? Drugs man isa, sir? Sir, as to the profile kit sang sang biktima, closely ka-coordinate kita sa sa Station 1. Considering, sir, na taga dito ang biktima, kag dito na tabo ang insidente una. Kag makita naton dako gyud ang possibility, sir, ginulog lang natin sa area namon. Okay. So, ginwigit lang da sa area ninyo. Sa karon ng bangkay sa din, ginkuha na sang pamilya? Yes, sir. Nagkadto diri ang pamilya kagapon. Claim na nila, sir, sa punerarya. Then, nag-refuse naman sila to undergo sa autopsy. And yung conduct na lang natin is yung post-mortem examination na lang. Sige, sir. Salamat, gid. Matawag-tawag lang kami da kung anong update sining kaso, sir. Thank you, gid, sir. Salamat, gid. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, You're sir. welcome. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Police Captain Eric Doronela sang pulisis sa Banwa sang IB Magalona. Ang hepe sang IB Magalona PNP, mga kaaksyon. Nagtuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Liga ng mga barangay sa Bacolod ginahulat pa ang komunikasyon gikan sa COMELEC angot sa bulig nga himuon sang barangay. Iniblang pagpatigayon sang monitoring kag pagkakaso sa mga poster sa mga kandidato nga illegal ginpangtakod sa ila na sakupan nga lugar. Ambot ang komisyon ng eleksyon kung may himuon man nga pagtap sa mga barangay sa
kay ti daw ready naman ang Comelec ang City Engineers Office daw mutong salakyan nilang himuon plus ang bulig pa sang kapulisan man sa pag-operate sa ring kakas, no? Yaring kaundan sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Kaya pa siguro ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glis Gonzales nga handa sila Action Rex sa pagbulig sa Commission on Elections. Angot siring parayag ni Atty. Rivo Sorbito nga magatapan sila sa mga barangay para magbulig, no? Hindi lamang sa monitoring kundi sa uli pati na ang pagpangkakas ng illegally posted na mga posters sa mga kandidato. Pero tiging klaro ni Atty. Sorbito last time nga ang sa lokal iya mag-umpisa pa ang regulation sa ila on March 25. Kundi ang schedule sa ni every Friday siling ni Atty. Sorbito. Sunod kay Councilor Lady Glis Gonzales, although why pa sila nagabaton sa official communication sa bahin sa Comelec Bacolod, pero gin pa siguro niya nga willing sila nga mag-cooperate kung magbulig. Plano man ni Gonzales nga kung pwede nga Comelec makahatag man sa ila sa orientation, especially hindi lamang sa mga liga ng mga barangay members, kundi upod man sa City Legal Office kamo maghatag sa ila sa dugang pagid nga mga impormasyon no kalanong himuon diri kay sila niya tilikawan at ng mga legal implications sila. Although may gin pahamtan o kung may gin pagwa na yung listahan nga mo ini ang mga lugar nga dapat dira iga butang ipahamtang ining mga posters no sa kandidato. Now sunod diri sa kay Lady Gris Gonzales o kung sa itong Liga ng mga Barangay President ang ilag karon nga team sa Liga nagaulat na lamang na makabaton sila sa communication and then di naman mag-umpisa ang ila sining pagtrabaho. Aminado si Gonzales ka medyo magapoy-kapoy ini because for the meantime magluwas sining panibago naman na bulig kay Limon sa Comelec subong masako pa ang iya man talatapan, especially ang pagpatuman sa local task force disiplina sa ilatag sa mga barangay, anot iya sa nagkapadayong na problema ginadulot sa COVID-19. Yaring prayag ni Councilor Lady Glis Gonzales. Nang ginahulat mo ang official communication from Comelec no regarding this task, ang ato ng mga barangay officials are willing to do so with no kag nang wala kita choice but magpatuman sang sina na sugo sang national level action art. Commonly ang sa ato ng mga barangay officials if properly ma-orient ang ato na especially the punong barangays kay ti ano ning ato na amo ning mapatuma executive powers ang kabarangayan. So prior sa implementation or mapa-properly orient ang ato na barangay officials sa Comelec together with the City Legal Office kay ti basic wala may mga legal implications kita dira. So we need to protect the barangay officials to action art. Yes. Balutag ikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhopon, mag-action din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Art Tayhopon. Pwede ba lang maghubi na may dadidad na
Aksyon Art Tayhupon sa iluhantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, 15 milyones pesos nga balor sang house construction materials ginatag sang gobyerno provincial sang Kapin o sa Kapin sa 4,000 ka mga nabiktima sang Bagyo Odette sa Banwa sang Kawayan kag payout sa mga nakabaton sang bulig pinansyal nga biktima sang Bagyo Odette sa Kawayan nagapadayon kag paghatag sang 90 milyones pesos nga bulig pinansyal sang NHA sa Negros Occidental umpisa na sa masunod nga semana suno kay Gob Lacson. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa personal nga pamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson dining pagpanagtag sang ayuda o kung nabulig sa lidibo ka mga persona nga napituhan sang Bagyo Odette sa Banwasang Kawayan subong aga. Si Gov Lacson nagkadto sa tatlo sa mga distribution areas agutong maghatag sang mensahe kag pamunuan ining paghatag sang relief goods kag house construction materials una dara sa may Gilungan Elementary School Covered Court, ikaduha sa may Taling Elementary School Covered Court, ikatatlo sa Isyo Covered Court. Suro kay Gov Lacson, mga 15 milyones ka pesos ang balor sang house construction na materials nga ginpanagtag nga ginalakipan sang sining corrugated sheet o kon ining sin no para mabutakan sang atop no ang mga puluyan nga nalitan sa Banwa sang Kawayan. Pagluwas ni may duapig nga mga distribution centers o kon areas nga ginpahamtang dito ang ikapat sa may Tuyom Covered Court, ay ikalima sa may Bulata Covered Court. Ang Kawayan amo ni ikapat nga lugar sa may 6th District nga personal nga kadtuan gid ni Gov Lacson para nga pangunahan pangatag sa ayuda. Una tong hinubaan si Palay kag ang Banwasang Ilog. Ang sunod nga katuan yang Banwasang Kanturi kag sunod sang Kabankalan. Kag matapos ang 6th District, plano man ni Gov Lacson nga katuan man ang mga lugar dara sa may 5th Distrito. Yan si Governor Bong Lacson. Sa continuation of what we have started in Sipalay, Hinabaan, Ilog. Next will be Kanduni. We're just looking at up to siguro, ang next will be 5th naman. We'll see how far it can go. Pero nga agad ginanunsyo man ni Gov Lacson nga atong 90 milyones ka pesos pala nga bulig pinansyal nga pain sang National Housing Authority o kung NSA diri sa Negros Occidental. Tapos na to ang Memorandum of Agreement. Ang matapos rin ihatag ini bilang financial assistance po silingon cash ang mabaton sa mga benepisyaryo. Ang hambal ni Gov, anuman nga adlaw, sunod nga semana, mahimo na nga sugdan ang pagpanagtag siri. Ang listahan sang mga hatagan magadepende gyapon sa local government units, pero hambal ni Gov dapat unahon hatag sang prioridad ang mga wala pa nakabaton sang financial assistance. 5,000 kada pamilya. Cash ang mabaton si Aksyon Rex. Yari balikan ta si Gov Lacson. Okay na tong memorandum of agreement with NHA. We will start already distributing funds from NHA in areas where wala pa takahatag. Cash to siya. 5,000 gito ya per family. Of course, we have to coordinate also with the LGU, no? Kay nagapanghatag naman sila ng ayuda. Priority is always atong wala pa nakabaton. So, ang listings will still be coming from the LGUs. As I said, no, we are dependent on the list na ginahatag sang LGU. Hindi na siguro ma-micromanage ang province. What we're saying lang, okay, this is our resources, so we can give out this, also give us the list.
ENNS and LGU. We hope we can start next week. Na if not, siguro, maybe we can start next week. I will push for at least makastart na tayo. Ang sa Banwasang Kawayan, mayara sa kabagusan nga 3,939 veteran ang nakabaton sang ayuda sa mga agahalin sa provincial government. Suro kay Mayor John Ray Tabohara nga pagkatapos nga maglaslas ang Bagyo Odette nagligad nga Disyembre 17, ang gobyerno nasyonal una na nga nakapadala sang bulig pinansyal mga 57 million pesos plus nag-allocate o kung nagpainman, nag-counterpart sang 7 million pesos ang lokal nga gobyerno sang Banwa. So all in all, 64 million pesos ang napisahan naman gani panagtag kag subong ongoing ang pagpanagtag sa ding ayuda sa kay Mayor Tabohara. In palariho na lang nila panagtag niya, no? Tag 1,000 peso per affected individual kag mayara sang maximum nga tub-tub 5 mil kapesos. Masulo sobrang 18 mil mo nga pamilya ang napektuhan sa Banwasang Kawayan. Ang ginahatagan subong ang mga partially damaged na nga mga tag-iyasang balay may yara sang 3 na lang ka mga barangay hambal ni Tabohara. Sabay naman sang power supply mga 75 to 80% na ang napabalik ang power, ang way pasang power kag ginatingwaan nga mapabalik sa may Aplan barangay sa mga sityo nisa sa barangay Tambad. Mga bukid-bukid. Bukid-bukid. Pero ang proper ya, kamusta? Naxon Rex, nabalik na ang power sang kuryente. Same with iban nga mga LGUs guro ni no? Mga proper guro pero mga bukid-bukid ambot ko nagkabalik ng iba na. Banwa sa ginubahan na mo man na, no? Bukid-bukid nga area, daway pa tanto malabutan Naxon Rex ang troubleshooters block kay bulubod lagid man no? Amo man sa Banwasang Kawayan, no? Hambal ni Tabohara, Aplan barangay na lang ginmensyon niya ding barangay Tambad kag barangay Tumina, no? Ang way pa so far sang power sang kuryente. Yari si Mayor Tabohara. Pag-start sang Odette, after Typhoon Odette sang December 17, ang aton LGU nag-allocate man sang locally relief operations in kind sang bugas, canned goods, kag aside from that, ang ayuda nga ginhatag sa national which is 57, bali nagdugang kami mga 7 million man na counterpart ko. So all in all, mga 64 million ang ari diri sa amon. So kahapon ongoing ang payout, no? Ongoing sa partially na, totally damage has been served already. Partially damage na lang ang nabilin do mga 3 na lang ka barangay. Balik kami to gyapon sa sa usual nga circular ginparehiyos na lang namon which is 1,000 per individual, affected individual at a maximum of 5,000 per family para isa na lang, no? Wala na sang lain-lain ang kabaton sa tao. So in-stick na lang ginamon sa guidelines sang DILG kag DSWD. Agluwas ring pagpanagtag sa ayuda sa mga biktima sang Bagyo Odette dari sa Banwasang Kawayan, ari man subong ang team sang Provincial Health Office kay nagapadayon subong Naxon Rex ang pagpangbakuna, no? Way vaccination kundi 3,979 ang mga beneficiaryo. Ang target sa provincial government katunga sini mga 2,000 muning target nga mapakunahan kontra COVID-19 angot man ya sa pag-umpisa masubong sa unang adlaw sang National Vaccination Days. May paman tag 2 ka kilo nga bugas ang sinuman nga magpabakuna. Hindi lamang diri sa may Banwasang Kawayan, kundi pati dira sa may Kabangkalan kag sa may syudad sang Bago. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Henovaya, mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. Sige, daligid lang sa iban pa naton nga mga kaaksyon, may tisit mga kaaksyon na Sanbayan ay kantuantang balita ni Aksyon na Brian Morden, Aksyon na Eric Magbanwa, kag aton sining nga mga out-of-town reporters sa pagkatapos lamang sini. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Ayos, sige manamyaw tanay. May lang nga pag-monitor sa kay... okay, salamat gid paring Ariel Lagora, mga pita karon pare Rex. Ate, sige Ayos pare Ariel Lagora, thank you gid. Rowena Castillo de la Cruz, Lisa Joy Elon Amoroso, salamat gid Lisa Joy Elon Amoroso. Happy birthday lang daw sa father ya nga si Luisito Elon, no? Nagasaulog sang kadlawan ikapilaya subong ika 34. Wow. Sige, happy birthday Sir Luisito o Losito Elon, no? Losito lang ni gali bikulo Isito. Imbong Jo Campo, salamat gid humalumina. Tututan, may lang pag-monitor kay Kumaria Vanessa Mayo kag Jinky de Alagdon. Salamat gid. Diding Aluhamento, Gary Orokay. Salamat gid Gary Orokay. Taga din ni si Gary Orokay man. Idilaos kag Nanay Isabel. Ara man si Vanessa Mayo linya Action Rex dan sharing sa fan page ko. Ayos, dagang salamat Madam Vanessa Mayo. Ariel Babiera magtules, salamat gid kag tamyaw lang si Bing Kabungkag dira sa Mexico, Pampanga. Salamat gid Ariel Babiera magtules.
Lorna Dilencia from Cadiz, Jinky de Alagdon, salamat gid. Praser Lobaton, thank you gid Praser Lobaton, no? Taga din si Praser Lobaton man. Donald Cabasag, City Engineer's Office, La Carlota. Dino Alik, salamat gid Dino. Inday Blaza, Tomas Bronyola, salamat gid. Thank you gid sa inyo sininga pagpakigopod. Sige, daligid lang kay ang iban sinitirahon tanay karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban eh. Sige daligid lang mga kakson standby ay matagtapila ka mga commercials.
Philippine Standard Time, launa, Jess. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon ang signing sang Peace Covenant sang Bacolod City Police Office subong adlaw, no? Las 2 karon dugay-dugay mga kaaksyon sa Bacolod City Government lobby hiwaton ini mga kaaksyon, no? Sige, pa kunanta ni karon kon signing ambot kon tanan nga grupo niya. Lantaon tani karon hibaloon tani mga kaaksyon kay dragin butang sa Bacolod City Government Center lobby ang signing sang Peace Covenant. Ambot ko imbitado ning tanan nga mga kandidato niya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo, ini may kang tanan sa 71 anyoso nga lulo naghikog bangod ini wala napasugtan ko ho sang live-in partner sini ang aligasyon makigilawas ini. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon na Rex nagkabit na ni sa balayan kag may higot nga kuan lubid ining isa ka 71 anyos nga lulo sang ini siya ang magpanginmatay sa isa ka barangay dito sa syudad sang Himamaylan. Base diri sa pag-imbestigar sang Sipalay. Base diri sa pag-imbestigar sang Sipalay PNP, so diri kay Police Major James Latayon, kining nasambit nga biktima naghikog matapos nga naglain ang iyang buot kay na padapatan niya ang iya sining live-in partner. So supposedly hindi iya dapat pagsakiton ini ang nasambit nga live-in partner niya nga 59 anyos. Pero sa siparan nga pag-imbestigar man sa Sipalay PNP, nagpanugid diri ang live-in partner nga babaye nga nangakig ining nasambit iyang 71 anyos sa iya kay hindi siya magpasugot nga magpakighilawas sa biktima. Aksyon Rex rason nga naghikog ini siya. Pero hindi lang ni subong nga tabok kay sa nagligad nga Nobyembre 2021 ining si Lolo nagkomiter man sa pag-suicide paagi sa pag-inom sa mga pesticides o hilo. Aksyon Rex may lang kay wala madayunan, so subong niya nadayunan gid ini kag karon napatay gid siya. Gintay dalom sa examination ng iya sining lawas. So nagwa diri nga wala gid sang foul play, kundi purely nga naghikog gid namang ang biktima. So balik sa kwanta sa investigation ta, ang bangano ng 71 years old nga biktima ta, may partner siya na 59 years old. So kaon nagkilawat sila, nasakitan sa buwan, nasakitan sa biktima, ang living partner niya. So, nagpa-blatter. Then, sorry, man sa living partner niya, nagambal ko sa awan. Nangayos pasensya na sakitan niya ang living partner niya. Then, mag-iibog ko siya. Action Rex ang portion sa palayag ni Latayon Angot sini. Kag sa ibang pangabalita, gin-check naton
ang Pro 6 nagpagwa sila sang balita sinigid lamang nga adlaw nga naglabot na sa 54 ang nagkaladakpan sa Comelec Ganban sa Bugos nga Western Visayas sa sulod na sang isa ka bulan na kahapon 9 isa ka bulan na kag sa 54 si 42 gidiri ang armas luthang 18 diri ang mga katalom. Nagapanguna diri ang probinsya sang Negros Occidental nga may 22 gid. Nagapangadwa diri ang probinsya sang Iloilo nga 11. Kag ang syudad sa Bacolod may 7, ang Aklan may 6, ang syudad sang Iloilo may 3, kag isa naman ang Antique kag ang Guimaras. So liwat ka nagpahanumdom si Pro 6 Director Police Brigadier General Clindongbo sa publiko nga ila sining pagpatigayon sang checkpoint nagapadayon ini ila binagid subong nga may ara ini sang relasyon sa palaabuton nga eleksyon sa May 9, 2022. Pakaronan pang ibang nga balita gikan sa Nokpo. Action Brian mo na nag-report mga kaksyon din ka man sa Pinasa. Labuton ka sa hamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Brian Morden kay Kenneth Vallejo ga pamangkot ko na nung requirements pasulod sa Bacolod, no? Negative RT-PCR test result kag antigen test amo lang na kung halin ka sa probinsya sang Iloilo, sa iban man nga mga bahin, no? Pero kung halin ka diri sa Negros Occidental, daway na gid man sa Negros Oriental ka halin, no? Pasulod sa Negros Occidental, no? Selma T-Vlog, may lang pag-monitor sa Magsipok family sa La Carlota. Watching from Belgium. Okay. Thank you, gid Selma T-Vlog. Thank you, gid. Tomas Bronyola, salamat, gid, no? Ayos, kaduan ta ng balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ining natabog lang ang paglutango sang kagabi sa Aki Quadra Robbery Group. Mo ni sang last guro. Ginbalikan sang kapulisan sang Police Station 4 ang crime scene mga kaksyon. Anong iban pang mga information nga nakuha sang kapulisan? Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Action Rex, hasta na lang buwas, Biyernes, no? Ati, oo eh. Kung wala, Lunes na ba kita? Hindi amo. Doon na pabati-batian mong tupad mo daan. Amo gani na. Daw galakta na na ramag ya subong. Gayo home sang daw ka kwanman. Daw gayong nga daw gayambe. Gayambe. Anti Bernes pa man lang buwas Amo gani. Bernes na man lang buwas. Tingnan sa Sabado kag Domingo ya tiway kag gina. Basi pa man before afternoon Ba before afternoon ba tiway ba? Kabay pa. Ay, nagbuktaw sa sangya katulugo, no? Gali. Pagkabati nga. Biyernes talaga asta, no? Kaya mabalik naman ito sa Lunes. Sang pintada, no? Hindi may yara na karon kay Day Marna. Ate, sige, si Day Marna na pero may pag-asa ta, no? Oo sa pag-asa, may kadalagan eh. May kadalagan na. Ayo di purma. Day Marn. Oo, matamat na. Kahit temprano pa. Amo na ang tirada, no? Sige. Ayos. Sige, Action Rex. Subong nagpatigayon pa sa investigasyon gihapon. Ang station number 4 led by Police Major Richie Gui. Ang kontiri sa paglutang papatay kahapon sa ginakabing isaban sa mga miyembro sang Aki Quadra Robbery Hold-Up Group nga nag-operate sa Bacolod sa persona ni Ariana Mark Sanaber alias Jok-Jok nga sa diin ang paglutang sa iya tabuli kahapon sa hapon na mismo sa sulod sa iya pulian sa may Puro Kapakawan sa Barangay Villamonte. Nasunod sa kay Police Major Richie Gui ang hepe sa station number
4 nga may kabudayan sila asto sa pag-identify sa mga persona nga nagsulod sa balay ni Jokjok, considering ati mismo ang pamilya sining natabuan ang wala gigani man makataropangod gid sa exact description sining mga persona kay na wala lapot nga May sakyan to nung mga suspect, no? Kaya mo parang na-check sa buta sa outside kag sa may circumferential road. Kay kung magpasulod ka da sa Kabakawan, ambot kung pila na da ka kung lawig na da nga lagyan bla. Lawig nga squatter da kuno action rex mong. Lugar dati ang tsansa na lang na sa aton pulis ang ari sa may circumferential road nga Kasuli Station bla. Kaya ayoon niya to sa Tag-iya. Ambot kung may mga pamalayan pabanda nga agyan na, daway ko nagsulod nga area da mo. Parehas dati may balay ko pero di ba siwa mag CCTV eh. Ang ilan na lang tsansa da ang ari ang CCTV sa may circumferential road nga nagatupang sa Kasuli Station da Black Rex. Gasoline station sa Shell. Shell Siguro, na gasoline station mo. Shell na guro, no? Base pa man lang bla nga nahagip sang kamera, CCTV ang posible sarakyan ang isakyan sining mga armado nga grupo nga nagpatay kay Jokjok Kasalaber Action Rex. Ay man na sining ni Major Gui gipamangkot sa mga pamilya, according sa pamilya, hindi man nila gid nakuha gid ang exact description kay way lapot nga nagakalo ini, nagasoksok pa ini sang face mask, so mabudlay para sa ila ang pagkuha sang description sining mga persona nga naglutang kay Jokjok Kasalaber. Batsulo sa kay Police Major Richie Gui nga ang isa man sa tuyo kag ibalikan nila subong nga adlaw amo nga i-request nila ang pamilya nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay ni Jokjok Kasalaber bilang part sa ila sining investigasyon. Ito kami sa ating investigator case, nagbalik po kami sa crime scene para kapirmahan po sa ginikanan niya ang request for autopsy. Then, subuko naman po siya na interview to sa adjacent ng mga pagkinalay kay alas 4 inigyan na tabo mo. So, it's one of them na tawag yung that time at ito lang makakwapit yung mga possible witness. And then talagyuhan sa mga suspitsado, yung sa circumferential road, yung siyang naman na ask permission namin sa Shell gas station na dapat pinahagip sa CCTV nila pagpalagyo kung ang sasakyan ko sa mga suspitsado. Solo sa parayag ni Police Major Richie Gui, ang hepe sa Station Number 4 nga mugid ang nagausisa sa sining kaso ti sila ni Major Gui, abisar sa mga datos o information nga nakuha nila about sa sining pagkatawo ni Adrian Mark Salaber alias Jokjok. Ang main concern karon sa Station Number 4 amo ang paghatag sa hustisya sa kamatayon ni Jokjok Salaber nga mo man ang ginahingyo sang iya sining nga pamilya. Report gikan sa Bacoor City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbanal Kasiling, mga kaksyon sa di ka magabahin sa Pinas, labuton ka sa pabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Eric Magbanwa, Life Extension na Vitamin D3. Tanang siyudad sang Cadiz, barangay Tanod sa siyudad sang Cadiz, arestado bangod sang illegal gambling. Ba, way gid gahalong ba?
Kantuan tanang balita ni Aksyon Roger. Go team, Aksyon Roger. Ang Action Rec, arestado isa ka barangay tanod sa isa ka barangay matapos nga inisya ang ginoperate ng kapulisan bago badugay na inisya nga target nga gina-report nga inisya ang involved sa illegal number games nga mo ang Hayalay. Mga alas 6:50 kagabi, inisya ang gindakop sa bahin sa Hacienda Carmen, Barangay Daga. Ang ining barangay tanod ginkilala kay Arlan Talisaysay Lansangan, 50 anyo sa nasilinga, kag barangay tanod ini sa Barangay Daga, residente sa Hacienda Balardo sa amuman nga barangay. Ang operation gipamunuan ni Police Lieutenant Alfonso Prescia, Deputy Chief of Police ang Cadiz City PNP sa dalam sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Helian Dispi. Na-recover naman ang 4 ka tali sheet sa sining ebidensya, ining tali sheet nga mayara nga different number combination. Isa ni kay yellow pad, kag subugman may ballpen nga na-recover man ang isa ka texter nga may ara unified nga tatak ng Hayalay ini kay nakapit sa February 9 ang 120 pesos nga ginakabig nga isa ka pusta sa sining ginkolekta niya nga pataya. Ini karon ang barangay tanod ditinado sa bahin sang Cadiz City PNP, kag sa subong man nga adlaw ginasikaso nga gilayon ini ma-inquest sa bahin sang fiscal kay tinguan gid sang kapulisan sa ila sini nga pagdakop nga mafailan dayon ini sang kaso tungod kay instead nga nitani ang mga manginehemplo sang maayo nga pagsaway sa mga illegal mo pagkaron ang nagahimo sa illegal ini nabitan nga barangay tanod sang Barangay Daga nga ditinado sa bahin sang PNP Custodial Facility diri sa siyudad sang Cadiz. Action Rec. Report gikan sa siyudad sang Cadiz aton mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa amon balita kag service. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Guti Mega Report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger. Go team sa syudad sang Cadiz kay Marilo Varon. May lang nga pagpamati Marilo Varon kag Nonoy Panerio. Shoot out lang sa pamilya Tuparan sa Iling-Iling Tres kag kay Lula niya Nena, kay Nena nga nagapamati gid subong. Ay pwede Sige, kantuan tang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa 1st District sa Calatrava. 500 kasako sang organic fertilizer ginbato sa Department of Agriculture bilang bulig sa mga mangunguma kag benepisyaryo sang banwa mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Kapin sa 500 kabahog sang inorganic fertilizer ang ginabaton sa Department of Agriculture sa banwa sang Calatrava. Action Rex. Nasambit nga mga abono ang igapanghatag sa mga farmer beneficiary sa nagkalain-lain nga barangay sa nasambit nga banwa. Ginapahayag ni Jerry Camiller, Municipal Agriculture sa banwa sang Calatrava, nga mga abono ang igahatag sa mga credited nga farmers beneficiary sa barangay Minapasok, Minautok, Gambayubo bilang suporta sa rice production, banana and coffee production, mais kag mga utanon. Damlag pa nga si Gobernador Eugenio Lacson nagpanagtag sang mga chike nga naglabot sa kapin sa 1.3 milyones sa 413 ka mga individual farmers beneficiaries sa banwa sang Calatrava. Gikan dere sa banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patinio nagasiling, mga kaaksyon din kaman sa Pinas. Labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Nelson Patinio. Mga kaaksyon constipation ang
Ay nata-time! Way nagid-tsansa nga mag-champion mga kaksyon kay paring Renz kag Leia Campus, kay paring Elmar kag Mrs. Trafanco, may lang nga pag-monitor, no? Kay Philip kag Tintin Rizaldo, and Mark kag Ems Magbanwa kag Tip-Tip kag MM Lerasan. May lang nga pag-monitor sa inyo dira. Mga parikoy. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dinig lamang manugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo ni Kaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mga kaksyon sa din kaman sa Pinas Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian